mga tagamay lang isa lang atong labayo kag dapat sa buligan magkaisa kita tipunta ang atong dughan para manimpulido lugar nga atong gindaan sa mga opisyalis ako gapasalamat man kayang inyo nga mga kabot nakahanda man nga magulig sa laga kinahanglan mahal nga Ginoo tani sila ibugayan salamat Mayor Tongson sa imo pag-alagad kaysa wala untap nga serbisyo nga ginahatag salamat Mayor Tongson sa imo pagpalakat sa imo mga bulig na gamagan ang mabug at salamat Mayor Tongson sa imo pagkalinga ginbusog mugid kami sa imo nga pagpalangga pandemic sa aton lugar. Isa siya sa mga nanguna sa pagbato sini. So siya aton consultant no sa probinsya. Siya ang nagpanguna nga mapatukod to ning molecular laboratory. Isa sa mga ginubra naton nga time out weekend or mass testing no. Isa siya sa mga architects sina no. Kaya nag-implement sang time out weekend. No, tanan nga balaklon sang probinsya, mga kinanglanon sa gamit sa molecular, kinanglanon sa PPE, ginpahulam niya ang iya personal nga eroplano. Ginapatawag niya tanan nga sa mga mayors, kag gina-address niya na hindi lang sa level sang province, sa level man sang other LGUs. Igniter niya siya sang atong nga mga programs and projects diri more especially sa PPE. Siya man ang nagabulig sa aton, makahakuha sang mas dako-dako nga allocation sa aton nga vaccine para mas madamo ang makabenepisyo diri sa Negros Occidental. Monday morning karon nga adlaw, August 30, 2021, National Heroes Day. Ang siyudad sang Bacolod magapabilin sa idalom sang GCQ o kon General Community Quarantine with Heightened Restrictions tugtog September 7, 2021 while ang probinsya sang Aklan, probinsya sang Iloilo at ang siyudad mismo sang Iloilo diri sa Western Visayas ang magapabilin sa idalom naman sang Modified Enhanced Community Quarantine until September 2021. Yari ang masunod nga mga quarantine classifications nga gindeklarar sa aton national IETF nga pag-aobserbahan sa mga nagkailain nga mga kaprovinsyahan kag mga kasyudaran nagkailain nga mga local government units as announced sang nagligad ga semana para September 1 to September 7 ang Metro Manila, Apayao, Ilocos Norte, Bulacan, Bataan, Cavite, Lucena City, Rizal, Laguna, Lapu-Lapu City, Cebu City, Mandawi City in Cebu, Cagayan de Oro City, and then there is a Western Visayas, ang Aklan, Iloilo Province, kag Iloilo City. Ang igapaydalom sa Modified Enhanced Community Quarantine until September 7, 2021. Ang mga lugar naman na igapaydalom sa General Community Quarantine with Heightened Restrictions. Amo ang Ilocos Sur, Cagayan, Quezon, Batangas, Naga City, Antique kag Bacolod including Capiz, there is a Western Visayas, Provincia sang Cebu,
Negros Oriental, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Davao City, Davao del Norte, Davao Occidental, Davao de Oro, kag Butuan City. Ang masunod na mga lugar, igapay naman sa General Community Quarantine o kon GCQ until September 7. Baguio City, Santiago City, Quirino, Isabela, Nueva Vizcaya, Tarlac, Puerto Princesa City, Gimas, Negros Occidental, Zamboanga Sibugay, Zamboanga City, Zamboanga del Norte, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands, Cotabato City. The rest of the Philippines, igapay dalom sa Modified General Community Quarantine. May arasang importanteng announcement ang National IETF. After September 7, pagkatapos ang September 7, ay ang tanan ng mga quarantine classifications until September 7. May arasang posibilidad na kakason ang tanan ng mga quarantine protocols sa bilog ng Pilipinas. Wala na sang ECQ, MECQ, GCQ with heightened restrictions, GCQ o kon MGCQ, wala na. Kundi itugya na lamang sa nagkalain ng mga local government units ang pagpatigayon sang nagakaigo ng mga health protocols. Kon kinanglanon surgical lockdown sa ilang mga lugar, so be it, hataga na sang dako ng latitude o kon kailwayan ang mga local chief executives. Diri mabalaan kung sino nga mga local chief executives ang may maayo nga programa kag hindi lang puro propaganda. Nadugangan ang kadamuon sang Delta variant sang COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod. Right now puro nakabilog ang Delta variant cases nga gin-report so far. Pero as of yesterday, Sunday, August 29, 2021, yari ang pinakalabing uli nga figure para sa aton sininga COVID-19 watch for Bacolod City. This is as of yesterday, Sunday, August 29, 2021. 30 new cases ang gin-report, ang total number of cases diri sa siyudad sa Bacolod since the start of the pandemic outbreak last year 2020 until today. Naglambot na sa 16,596. 27 new recoveries ang gin-report kahapon. Ang total number of recoveries o kon ang nag-ayo na nga nalaknan sa COVID-19, 15,337. Wala sang may nadugang nga napatay kahapon. Ang atong death toll ara gihapon sa 392. Sa 392 nga ini, 29 sini ang napatay karon nga bulan sang Agosto. So kon aton i-average, 1 every day ang napatay sa COVID-19 karon nga bulan sang Agosto dere sa siyudad sang Bacolod. Ang nabilin nga total number of active cases, 864. Talking about sa nadugang nga mga Delta variant cases, nagsaka na sila pulo ang kabugusan nga kaso sang Delta variant sang coronavirus disease diri sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos nga may apat ka dugang nga kaso sang mas makalayaton nga variant ang na-record diri sa siyudad sang Bacolod. Sandig sa report sang University of the Philippines Philippine Genome Center kahapon ngadlaw o kon nagligad ngadlaw Sabado, August 28, ang dugang nga apat ang lunsay tanan mga babaye. Lunsay mga babaye, wala sang lalaki. Apang naka-recover na ang ining apat, nakatapos na sang ila sini mandatory quarantine kag isolation. Ang breakdown amoni, 55 anyos nga taga Barangay Villamonte, 78 anyos nga taga Barangay Singkang Airport, 25 anyos
nga taga-barangay Takuling, tag 31 anyos, nga taga-Villa Angela Phase 2-B, Barangay Vista Alegre. Naibaluhan nga may na-record na damag pa nga mga Delta cases sa Bacolod nga ginalakipan sa mga masunod. 71 anyos nga lalaki nga taga Barangay Banago, 32 anyos nga regabusong sa Barangay Sumag sa Purok Fatima, 3 katuig nga bata nga lalaki sa may Barangay Mansilingan, 63 anyos nga babayi nga taga Barangay Mansilingan, 6 kabulan nga lapsag sa may Barangay Bata, kag 45 anyos nga lalaki sa may Barangay Villamonte. Ginapahayag naman ni City Administrator M. Ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operation Center o kon EOC. Sa piyak sa mga pagtinguha, nagapabilin sa gihapon ang katalagman nga dala sang tuman nga makalalaton na Delta variant nga posible madangat sa mas dalagko nga outbreaks, rason nga kinanglanon sa gihapon ang dugang nga paghalong. Ang pinakalabing ulihi sa national statistics, ang number of COVID-19 cases, Delta variant, naglambot na karon sa 1,789 sa bilog ng Pilipinas. 516 ang nadugang. Sulitin ko, ang total number of Delta variant COVID-19 cases diri sa Pilipinas, naglambot na sa 1,789. 516 ang nadugang sa ining pinakalabing uli nga batch nga 516 ka mga Delta variant cases, 505 ang naka-recover, kag 5 ang napatay. Ang ining nga statistics gikan mismo sa Department of Health. So, amo ina mga biyan, no, ang pinakalabing ulihi sa aton sininga COVID-19 watch. Of course, kabahin sa aton sininga COVID-19 watch, amo ang aton pagbantay sang pandemic response sang aton sininga local government unit. Pero antisina, kahapon nga adlaw, pasado alas 5 ang takna sang hapon sa may Dalan Rosario, Barangay 38, sa Dalan, sa diin nahamtang ang puloy-an sa aton sini alkalde Mayor Bing Leonardia, ang lugar kung diin nga subong sini nga aga nagamonitor si Bakunawa. Sukmatan ko ni karon si Bakunawa kung nakabati siya 4 kalupok kahapon pasado alas 5 Domingo, August 29. Kayman, isa na naman kamembro sang Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Police, membro sang Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office, 37 anyos, nga si Staff Sergeant Joseph Nipomucino, ang gintiro patay sang riding in tandem kahapon Domingo of August 29, pasado alas 5 ang takna sang hapon dira sa may Rosario Street, Barangay 38, sa kalye kundiin nagaistar mismo ang mayor ka siyudad sang Bacolod. Imagine, dira ka naglabay sa lugar sa dalan kundiin nahamtang ang puloy-an sang aton sini alkalde kay manti ara sa roadside o kung sa kilid dalan sang Rosario ang balay sang aton sini nga mayor. Pagkatapos dira din patay kahapon nga adlaw si Staff Sergeant Joseph Nipomucino, membro sa Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit. Amuin ako nga nga halong Bacolod. Most livable city ang Bacolod, pero diri sa Bacolod bisan police hindi ka safe sa dalanon, patay kang bata ka. Kayman ang award
na most livable city, binakal ni Mayor Bing Lunadia sa The Manila Times, 60,000 pesos ang muna yakaparat sa presyo sa most livable city, binakal sa Ahau, 60,000 pesos. Pero on the ground, hindi masyado livable ang Bacolod, problematic ang peace and order. Ari-ay, kumo kabayin sa aton sini mga biyan nga COVID-19 watch, amo ang pagbantay sang response ang aton nga local government unit diri sa Bacolod kung paano gina-address ang problema parte sa pandemic outbreak sa series sang pandemonic response sa aton sini nga local government unit kundi nagligad ginsaysay naton ang tuman kadalagko ng mga cash advances nga pipila lang ka mga empleyado sa aton sini nga city government ang nagkuha gikan sa kaban sa aton sini nga gobyerno. Imagine a total of 183 million pesos cash advances as of December 31, 2020 ang hindi may explicar kundi inagadto ni Mayor Bing Lunadia. Karon na bulan sang Mayo, ginpalagsa nila liquidation papers. Pero ang napalagas nila, ahaw 18 million. Ang nagapabilin, 165 million. Hindi gapon ma-explicar ni Mayor Bing. Although ginatingwaan niya na ma-explicar kundi inagkagto ang 165 million, pero sa dokumento, wala siya sambay na sumiter sa kuwa. Ang 165 million nagapabilin nga missing. Imagine kung paano gin kaya ba ang pundo ka syudad pagi sa cash advances nagligad nga tuig. Sa nagligad nga mga edisyon sa aton nga program aton dirigin saysay nga may ara, for example 15 million nga cash advance si Maria Victoria D. Pareñas, empleyada nga ginakabig very very close kay First Lady Elsa Lunadia, 15 million pesos ang gin cash advance kag nagapabilin nga unliquidated, wala mabalaan kundi inagkadto ang 15 million nga gin cash advance ni Maria Victoria D. Pareñas, official iniya nga payag sang kuwa, by the way. At the same time, another 38,571,000 ang ginkuha man gikan sa kaban sang syudad sang Bacolod. Gintugyan kay Hilda F. Luisma sang BAC Secretariat. Again, problematic ang liquidation sang ining kantidad. Kay man, kabalo ka mo pilalak ang maliquidate sa 35 million. Aaw, sobra lang 3 million ang maliquidate. Ang hindi maliquidate, 32 million. Ang ining 15 million ni Vic Pareñas at sumuman ni Hilda Luisma, ginkuha ang ining mga kantidad, ang ining mga cash advances sa 119 million nga bayanihan fund nga gintugyan sa aton sininga national government sa syudad sang Bacolod. Kag way labot sini, madamo pa nga mga cash advances. Anom ka mga dalagko nga mga cash advances katulad abi kay Faith Joy N. Lumawag, sobra 44 million amoni ang pinakadako. Kay Flor de Lis Asibuche, 7.6 million. May araman 31 million sa tatlo ka empleyado, Danilin Magallanes, April Rose May Bungkada, kag Francis B. Aranyes, 31 million kadalagko ng mga cash advances. Kabalo ka mo, hindi ma-explicar kung paano gingasto ining gatos-gatos ka milyon ka pesos nga gin cash advance gikan sa pundo ka Bacolod gamit ang
COVID-19 bilang rason. Ginimo pa nila nga front, gingamit nila nga rason ang COVID-19 agud kayabahan ang kaban ni Juan o kon ang kaban kabakulod. Karon may ara sang obserbasyon nga ginpagwa anay executive assistant mismo ni Mayor Bing Leonardia. No? Ini mga diyan nga ini nga obserbasyon iya ini mismo sang anay executive assistant ni Mayor Bing Leonardia, Mr. Rudel T. Parcon. Hindi mahimutig. There was a time nga ang pinakamalapit nga executive assistant personally kay Mayor Bing Leonardia amo si Rudel Parcon. Especially nga si Rudel Parcon, I was told personal death ini, personal choice ni First Lady Elsa Leonardia. No, si Rudel Parcon, isa sa pinakamalapit nga executive assistant ni Mayor Bing Leonardia. Pero ano mga diyan ang i-obserbasyon parte sa pandemic response kabakulod? Sa isa ka post sa iyang Facebook account, yari ang hambal ni Rudel Parcon, anay executive assistant mismo ni Mayor Bing Leonardia. Ang iyang statement, nagapabakod sa obserbasyon sa COA nga may ara 165 million na missing. 165 million na hindi ma-explicar ni Mayor Bing Leonardia. Ari ang hambal ni Rudel Parcon. Balik na to sa unliquidated cash advance sa aton syudad, valor 183 million para sa COVID-19 food aid sang 2020. Duha ka beses man lang dali ang hatag ang aton syudad. Abi ko anay, sige-sige. Kung patihan mo ang ilawa, kalkantikal, sige-sige ang panagtag food packs. Kadua man lang dali, nagligad nga tuig. Sino ang nagbooking? Mismo anay executive assistant ni Mayor Bing Leonardia. Hambal ni Rudel Parcono, duha ka beses man nang gali nang hatag ang aton nga syudad. 1 set of 40,000 food packs sang March to April 2020. Tag isa pagid ka set of 40,000 packs sang September 2020. Imagine. 40 mil man lang gali ka mga food packs sang March to April 2020, sang na-lockdown ang Bacolod, tag another 40,000 a food packs sa September 2020, because if you can remember, September 8 to September 30 last year, then paidalog tagyapon sa enhanced community quarantine. So that sa sininga mga period, sa sininga mga tion, nang atag food packs bilang assistance ang local government unit kabakulod under Mayor Bing Leonardia. Igo murahon April or March to April of 2020, 40 mil man lang ka food packs tugali. Atong ilagi na pakita nga daw isa kuno abi ka gymnasium nga mga food packs. Kag tapos kon patihan mo nga daw tayo yun abi ang ila panagtag, ginakimit-kimit malagal inla panagtag para nga ang dating daw sige-sige. Igo mo rahon 40 mil malagali sa sunod sang 2 kabulan amuman sang Setyembre, gin amat-amat lang inla panagtag ang 40 mil ka food packs sang September. So consider pa kung pa total packs 80,000 lang. Okay? Hambal ni Rudel Parcon, 80,000 lang kabilugan ang total number of food packs na amo ini ang gingastuhan sa hindi hamak na cash advances sa aton sininga local government unit na 183 million ang unliquidated
until the end of December 2020. Okay. Per pack is rise of 5 to 7 kilos kag dilata nga maybe 7 to 10. Hambal ni Rodel Parcon, ang kada food pack lagi pangatag ni Mayor Bing Leonadia, 5 tubtob 7 ka kilo lang kag ang mga dilatas nga 7 tubtob 10 kabilog. Pero kabalo ko nga damo ang wala nakabaton tag 5 tubtob 7 ka kilo. Madamo ang nakabaton tag 2 na lamang ka kilo. At ang dilata hindi na 7 tubtob 10 kabilog kundi 2 3 4 pinakatayog lang na 5. Pero amoni ang sistema nila 80 mil man lang ka food packs, tapos kada food pack 5 to 7 kilos kag dilata nga 7 tubtob 8 kabilog. Okay, ang balor sa 80,000 food packs kuntag 400 pesos per pack, kahit pila man lang ang kilo sang bugas man, hindi man to primera klase, barat man to klase bugas pinangatag nila. And if a rice nagapanggit umpa hukawon kag may paaman nga sapat-sapat. Kahit pamatyagan ni Mayor Bing, sapat ang mga taga-kulod. Amula na ang inog bahog sa sapat ang mong pinalagtagya sa pandemic. Kabalan ka wala uya klase mayor. Now, karon 80 mil ka food packs. Hambal ni Rodel Parcon, if at 400 pesos per pack, i-multiply nyo bala? 80,000 times 400 pesos. Pila lang? Pila? That's only 32 million. Kung 32 million lang, pag ang unliquidated cash advance, 183 million, kung iiba ninyo ang 32 million sa 183 million, pamangkot ni Rodel Parcon, Mayor Bing, pamatii ang imo former executive assistant. Kaya iya nga pamangkot, tama kalihiti mo. The engine gasto ang bilin ng 150 millions man. No? The engine gasto ang bilin ng 550 millions man. The engine gasto ang 150 million. Ahaw, 80 mil ka food packs ang din panagtag. Ang hindi palang ma-explicar nga cash advances, 183 million na. Damo pa sa iban nga kagastuanan ang local government unit kabakulod parte sa pandemic. No? 119 million na ang gikan sa Bayanihan Fund, hindi ma-explicar kung paano gingasto. Mayo pa yung dumagete, gamay ang ilatuhod na Bayanihan Fund, 98 million, pero nakapatukod yung mauyata. 46 room nga, fully equipped isolation facility. Ang Bacolod, na alimuna wala ang 119 million, wala tami mapakita, bisan tulda. May ara hindi tulda, kundi palda. Ang Dumaguete, nakabato 98 million na bayanihan grant. Ang Bacolod, 119 million. Ang Dumaguete, nakapatukod 34 room nga fully equipped isolation facility, 46 million ang gasto. Ang Bacolod, bisan isa na lang kaulot isolation room, o kung nga pangayong ganyan ito, isa na lang katulda, wala may napatindog sa 119 million. Pobre man ang Bacolod. Wala sang tulda ang mapakita lang palda sang inyo nga lola. Pero ang masubo, 119 million pesos
gikan sa bayanihan grant sa aton sining national government na alimunaw lang diri sa siyudad sang Bacolod. Te amuni ang pinakalabing ulihi, obserbasyon mismo sang anay executive assistant ni Mayor Bing Leonardia. Balikta to sa unliquidated cash advance sa aton siyudad valor 183 million para COVID-19 food aid sang 2020. Duwa ka beses man lang gali ng hatag ang aton siyudad. One set of 40,000 food packs sang March to April 2020 at isa pagit ka set of 40,000 packs sang September 2020. Total packs 80,000 lang. Per pack is rice of 5 to 7 kilograms kag dila maybe 7 to 10. Ang balor sa 80,000 packs is at 400 pesos per pack is mga 32 millions lang. Diin gingasto ang bilin nga 150 millions man. Legitimate nga pamangkot sang anay executive assistant ni Mayor Bing Leonardia. Amo inagani mga biyankon nga nga ang palpak nga pandemic response ni Mayor Bing plus ang kabalastugan sa pag-implementar especially ang gasto nga ginatos-gatos ka milyon ka pesos at hindi kitaon. Imagine 183 million ang ginkuha ng pundo tapos 80,000 balanggali ang food packs nga napanagtag abi sumahon ta, no? Kung isumahon ta abi 183 million tapos aw 80,000 man lang ka food packs, bow! Supposed to be kada food pack sobra 2,000, no? Bisan tunga pa sa sako kaya gali ipanagtag ka makulog ina ko nagastos ang insakto. Muna mga biyanko nga nga sa iya pandemic response palpak si Mayor Bing Leonardia. Amuna ko nga nga damo sang dismayado diri sa Bacolod kontra kay Mayor Bing. Kung nga ang nag-angal kag nagbako ang madamo tuod sa tion sang kakinahanglanon 80,000 mananggali ka food packs nga ang kadamuon sang mga underprivileged diri nga mga pamilya. Remember kung basiya naton ang ginparagtag nga SAP, sobra 98,000 pamilya, no? Sobra 98,000 ang poorest of the poor, ang mga pigado, sobra 98,000 kapamilya. Tapos sang March to April 40,000 lang, tapos sang September another 40,000. Suma total 80,000 lang sa duha ka beses nga gin-lockdown ang Bacolod sang March to April nga lockdown 40,000. Tiko 98,000 ang pigado ka mga pamilya. You mean to say lapit 60,000 ka mga pamilya wa gid ka baton food packs halin sa aton nga local government unit? Paano nila ginpili ang mga pulahan lang ang nakabaton food packs nagligad nga tuig? $98,000 mo ang pigado ng pamilya sa Bacolod. Amo nagali ko na ang may pinakadako nga SAP allocation sa Binugno, Western Visayas, ang siyudad sang Bacolod. Kay man, unfortunately, ang Bacolod amo ang may pinakadamo pigado sa Western Visayas. 98,143 kapamilya ang nakabaton sang SAP. 100 and then kabilugan 103,658 families supposed to be 103,000 ini masuba ka pamilya pero 98,143 lang ang ginaprubahan. Di imagine kon amo ini ang kadamuon sang pigadong nga mga panimalay diri sa Bacolod.
ang imong gin-preparar nga food packs sa sunod sang mga duha ka bulan, ahaw 40,000 nga nagapalang lapaw ang kwarta nga gin-kubrag gikan sa kaban kamakulod. Abi ano nga ulo sa aton nga mayor? Din sumiteria sa DSWD, are you? 103,000 masubra ka mga pamilya ang tigado sa Bacolod. Kinanglan nun ini assistance sa tion sang lockdown. Igumurahon 103,000 ka pamilya, 40,000 man lang ang ginputsan nila ka food packs. March to April 2020, sang nasulit ang lockdown sang September, another 40,000 lang. Imagine niyo ba naman, wa? Sumahon pa ang duha ka batch sang food packs nga pinanagtag nila, 80,000. At any given one time, hindi makatrespaser sa kadamuon sang mga pamilya nga nagakinanglan sini sa tion sang lockdown. Amuna, hindi natin mabasol ang mga taga-Bacolod kung magreklamo kung magsingitan nga bag-uho na ang administrasyon sa 2022. Hindi natin mabasol ang mga taga-Bacolod. Ay sa kadakok sang kwarta, din kimit-kimit nyo hatag. Ang masubok baki nga tuman kadako nga kantidad ang hindi maeksplikar kung diin nagkadto. Sige, last 8:42 ang aton sininga takna. Diri sa aton sininga palatuntunan. Yari kita magbiyan sa porsyon sa aton sininga pagpangagad kung diin iatag natun sa inyo ang pinakalabing uling update. May kang tanan sa intra-corporate dispute, intra-pamilya dispute sang Yanson Group o Bus Companies, ang pinakadako nga bus company sa bilog nga Pilipinas. Ang negosyo public transportation abot silingon heavily impressed with public interest. Hindi lang ni pinamilya ang away kay nga may impact ini sa publiko. Ang negosyo pamilya public transportation. Kung privado ang ila sininga negosyo, kung private ang karakter, waay sang deber ang public interest nga magtalakay. Pero komo ang YGBC naganegosyo tuod mga biyansang pribilyo by way of certificate of public convenience as a common carrier or a public transportation company, rason nga nagatalakay kita sa mga update. Kundi nagligad gin muno naton nga may ara sang video nga ginpagwa ang sleeping truth o kung ang nagadalinas nga kamatuan, no, amuni ang Facebook page nga nagpagwa sini sang ining disinformation o kung pagpatalang nga video daw, pagpatalang bala sang kulto pulahan, ang kulto nga nagatuo nga kwadrado ang bulan, flat ang kalibutan. Tungod nga madamo ang nakakita sa ininga video, sa diin ginalaragway naging traiduran sang apat mga kabataan sang Y4, namely si Roy Yanson, Emily Yanson, si Lina Yanson Lopez kag Ricky Yanson, ang ila kuno nga iloy naging agawan, no? So, ang pagbaon naging agawan sa iyang shares sa YGBC, sa nagkalaing mga bus companies, nga pag-agaw nila, din pabayan dayo nila ang ilang pobring alindahaw nga iloy nga subong 87 anyos na. So, ang pamangkot, ano ang balatyagon sining apat ka mga kabataan nga atawo nila ang shares sa ilang iloy, din zero nila pagkatapos din pabayaan nila, din neglect nila ang ilang iloy. Di, dako na nga binutig, dako na nga pagpatalang. Kay ang matuod sina, wala nila ginagaw ang shares sa ilang iloy kundi kusang loob naging tugyan sa ilang iloy
ang iya nga share sa iya anom ka mga kabataan kag sa pagkamatuod hindi libre ang pagtugyan ni Obiway. Ginbayluhan ini sang milyon-milyon man nga palanoblion sang anom ka mga kabataan sa mga propiedad sang ilang nagtaliwan nga amay Dr. Ricardo Bianson Senior. Wailabot sina hindi matuod kag binutig nga kunyari ginpabayan si mami nila kay nga ah. Number one, si mami nila wala sabayan nga gintugyan niya na ang tanan nga share sa iya anong kabataan, and therefore zero ang iya nga shares, pero nagapabilin nga padayon siya nga nagabaton sang dividendo nga pariyo kadako sa dividendo sang iya tagsa kaanom ka mga kabataan. Wailabot sina si mami nila ginatugutan gihapon nga makakuha gikan sa corporate funds tag sandig sa record sang YGBC from 2016 to May of 2019 alone antes nag full blown ang ilaaway sang July 2019 naglambot ang cash advances ni Mami Nila sa 953 million pesos masobra. So ang bot silingon, far from being neglected, nga amo ini ang luyag ipapati sang video, nga ginpabayan siya sa iya kabataan sa pagkamatuod, well accommodated si Mami Nila. Ding kami kakita korporasyon nga zero ang imong shares pero may dividendo ka pariyo kadako sa dividendo sang anom ka mga tag-iya at the same time may extra ka pa iya na pribiliyo nga pwede ka makakuha anytime gikan sa kaban sang corporation 953 million pesos. Sige. Para sa kasayuran sa aton siling nga mga tagpapati, may ara kita ipakita sa inyo nga video agud klaruhon ini. Pero antes sina mabreak tanay no. After sa aton nga break, may ipakita kita sa inyo nga video agud klaruhon ang ining pagpatalang nga ginagawan sang shares si OBY pagkatapos gin pabay-an sang apat ka mga kabataan layo sa patad, layo sa kamatuoran. Talakayon ta. When we come back, dili mga biyan sa aton sininga para tuntunan. Las 8:48. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko, so vet-approved Nutri-Chunks. With active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Kasi Dani, nang isda, nagkaroon ako ng katarata, iBerry, di inom na ako, umaga, tanghali, hapon. Salamat sa iBerry. Medyo wala na, hindi makati. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko, so vet-approved Nutri-Chunks. With active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. This is The Pappy Hour, a collaboration of two hot radio programs, Public Interest of Pappy Donner Nojas, and Pilot of the Airwaves of Pappy Buen Galinero. The Pappy Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on a day-to-day news and issue. The Pappy Hour, unconventional, yet with a style, opens at 9 a.m. and closes at 10 in the morning, Mondays to Fridays. So hop aboard, come and join us on The Pappy Hour. Interest. We
Good morning kay John Paul Tamayo Monlop Gonzales, Madam Suzette Francisco Valencia sa Dumaguete City, Negros Oriental, Mitch Aventura Bumboy Peralta, my boss Leo Manzan Hydromit Bintinganan. Classmate Rizaldi Tupas sa Barangay 35, Madam Cristina Nonal Baloyot sa Macau, China, Madam Judy Delmo, Mr. Emerson Rasonable, Papi Joseph de la Peña Oxenio, isa sa pinakauna nga nag-check-in karon aga sa aton sining program, Madam Jeanette Mabakyao, Yvette Mendoza, my good friend, the best tasting pizza in town, Bros Pizza, nahamtang sa Barangay 16, Bacolod City, owned and managed by Mr. Romeo Roming Suriba. Giorgio Mercado, April Orsabia sa Masbate, Chris Wong, Turco Jonko, Nelson Reyes, Maria Fe, Histoso Villarosa, Bernadita Fornes Binico, Ricardo Verdi Prado Bulanon, Aisarba Daida, Nining Carbonera Dresa Aliis, Erwin Garcia in Villamonte, James Mijares, Ina Jam, Bakunawa, Hoy Bakunawa, nakabati ka apat kalupok kapon dira sa May Rosario Street, Barangay 38. Papi Jean De La Rosa, Arix Jokes Graho, Marianela Oxinola Ledesma, Tag RJ Abilyar. Who else? Sa aton nga comment section, oy, nano ni, matuod ni nga mabalik si Mayor Ote. I thought nga si former Vice Mayor Judith Galigo ang mapapili mayor sa Silay, no? Abang Lingkod di Cortes, kagawad Jao, kagawad Leo Batog, Larry Alcancere, kagawad Smile, kagsatala nga staff sa Abang Lingkod from Mitch Adventura. Mga konsihal sa Silay, Enzo Luxin, kag Mike Maravilla, kag si former Mayor Jose Ote Montelibano. Barangay Captain Noli Carabs Ferrer Benitez Villarosa sa Barangay Tangub, Brother Noel Hamules. Si John Paul Tamayo nag-monitor karon nga aga dira sa May Libertad South Public Market upod kay Titayan Nida Muyani kag Mr. Ernesto Jojo Muyani, ang presidente sang mga vendors sang Libertad Burgos Central Market Vendors Association. Aileen Aguadilla kag RJ Abilyag tamyoman ni John Paul Tamayo, pati ang katahumbla kapaha ni Albi. Ang bot silingon, Kalao Puntibilya, Tadi Saison, Homer Baez, Vladimir Gonzalez, Kanupan, Patrick Lacson, kag Jason Gonzalez. Uy! Jason Villarosa, I mean, to kompleto ang slate ni Albi? No, to kompleto? Bantayin ko rin sa papi awara, kay mag-project kita kung paano makumpleto ang slate ni Congressman Albi. Madam Nining Carbonera o si Bakunawa, siya monitor from Rosario Street, Barangay 38, Arigid Lapit sa Sindikit Amunagani, nakabati kalupo kapon, Ariel Alminda sa Purux Pagab, Barangay Alihis, Stella Alfabeto sa Barangay Sumag, Brother Nap Grandeza sa May Barangay Estefania, ang pamilya Dima Feliz sa Barangay 27 nagabamati sa ating program. Bravo Echo November, Ben Machon sa Barangay 16, Betchay Sigovia. Who else? Elvi Flor Gonzales. So far dira ang tanay, no? Karon naman sa papi hour manamyaw. Okay? Balikan natin mga birang atong talakayan party sa intra-corporate dispute sang Yanson Group o Bus Companies. Sa ining ginpalagaw nga video, ang tuyo nga i-disinform ang publiko. Agud nga limbungan kag patalangon ang kamaturan. Ang claim sa video nga ginagawan shares si OBY. Ang matuod, kusang loob nga gintugyan niya sa anumya ka mga kabataan. Ikaduwa, naging pabayan si OBY. Ang matuod sina, padayon ang akomodasyon
ay umiway sa YGBC. Patayon siya nga nagabaton sang dividendo kag anytime nagakas advance si OBY gikan sa korporasyon. Wala sabayan nga supposed to be zero na ang iyang shares. Yari mga bihan ang malipot nga video para tadlungon ang ining pagpatalang. Las 8:55. The truth behind the lies. How disconcerting that the Y2 has made a mockery of every single legal agreement that Dr. Ricardo B. Janssen, RBY, paved and prepared as his legacy for his family. The whole Janssen family was heading in the right direction, having undergone a process which was derived from what they all agreed and wanted for their business future. However, after RBY's passing, his wife, Olivia, and two other children, Jeanette and Leo Ray, retracted and created lies to deny their participation on what they as a family arrived at, agreed upon, and signed on. Now, who then betrayed the whole legacy? Yan, malipot lang ni, no? Nga presentation, I don't know kung may kasugpon ini, no? Most likely, may ari ini mga biyan kasugpon. Agod nga klaon ining dako nga pagpatalang. Kay man hindi matuod nga ginagawan. Nga daw pwersa habi nga ginagaw ang shares. Kay hindi mo na pwede nga pwersahon mo ang imo nga iloy. Iloy nga iloy mo, pwersahon mo nga agawan sang shares. Sa pagkamatuod, kusang loob. Voluntad ginagpirma sa extrajudicial settlement of estate si mami nila kay ang ininga extrajudicial settlement of estate with waiver of rights iya ginwave ang iya sininga kinamatarong nga makapanubli sa mga shares sa ilang bus companies amo man ng ina ang ginwave ni OBY. Wala ang ginwave ni OBY. Ang iya sininga right o kung ang iya sininga diretso nga makapanubli sa bilyon-bilyon nga kantidad o kung nga balor sa mga propiedad gikan sa ila sininga conjugal partnership of gains ni Dr. Ricardo B. Janssen Sr. Kung nga ang naging hingagaw ang ila sininga extrajudicial settlement of estate napatay si Dr. Ricardo B. Janssen October 25, 2015 pagkatapos ang ila sininga extrajudicial settlement of estate ginpirmahan December 16, 2015 o kon mga duwa lamang kabulan kag nagtaliwan si Dr. Ricardo B. Janssen sa pagkabatod amo ni mga biyan. Sa isa kadako kaayo nga pamilya nga tuman kadamo sa mga propiedad bilyon-bilyon nga mga propiedad naglalain ng mga bus companies, naglalain ng mga shares sa mga kumpanya, and then madamo ng mga land holdings spread all over the Philippines, madamo ng mga kadutaan bisan diin na lang bahin sa Pilipinas, mga deposito sa bangko, and then mga sakyan nga nakarehistro sa LTO. Sa pagkamatuod mabudlay paano ni mo nga pahat-pahaton ang mga pananublion sa mga manunubli. Pero not in the case sa pamilya Janssen. Remember, may seryesang succession planning subuman estate management nga ginpatigayon ang pamilya. Then preparar ni Dr. Ricardo B. Janssen precisely ang iya pamilya sa iyang pagtaliwan kay kabalo si Dr. Janssen nga hindi siya maglawig sa kalibutan nga ang tawo at one point sa iyang kaboy has to come into grips with the reality nga mapatay kita, no? Amo na ang realidad, no? Batulon aton nga at one point sa aton sininga kabuhi mapatay kita. Kinanglan batulon aton ina. Ang importante
ipreparar naton ang nagasunod sa aton, ang mabili naton ng mga buhi, no? Kinanglan ipreparar, especially kamalo si Dr. Ricardo Villanzon nga tuman kadako sa multi-billion bus empire nga ibili niya kag kamalo siyang awayan sa iyang pamilya. Pero din sa lugar niya supposed to be para na kung tani may pagidait wa isang pag-away parte sa mga palanublion. Amo na ko nga ang nungin mahapos sa ila ang pagpatigayon sa extrajudicial settlement of state with waiver of rights kay nga tinuig naging preparahan kapamilya, tinuig ang ilang preparasyon, gingastuan nilang milyon-milyon preparar para sa adlaw na magtaliwan either si OBY o kung si RBY para nga waay confusion ang parte sa mga palalublion kay tuman kadako sa palalublion kabalo na si Dr. Ricardo Villanzon Sr. Amuna kung nga agin preparar yang iyang pamilya. That will explain kung nga napatay sa Oktubre, Disyembre, sa lugar na dayo nila ang ilang extrajudicial settlement of state na amadasig kagmapos tungod buhi pa lang si Dr. Ricardo Villanzon. For example, ang mga shares sa ilang bus companies, 99% sa tanan nga shares natugyan na sa anong ka mga kabataan in 6 equal parts. Ang anong ka mga kabataan nakapanubli na in advance sa ila sini nga mga bus companies. Kagpalariyo ang ila sini nga gin panubli nga number of shares. Now, karon komo na incorporate ang ini nga mga bus companies, hindi mag-apply ang conjugal partnership of gains sang mag-asawa. Bilang korporasyon, ang Balyacar, Bachelor Express, Rural Transit, ang Mindanao Star, Gold Star Bus, Sugbo, ang Ceres Transport, etc., etc., tuod may kaugalingon na legal personality ang ini nga mga korporasyon, ang shares sa anong kamakabataan hindi na apektado sang kamatayon ni Dr. Ricardo Villanzon Sr. Kung may ara manipikto with respect na lang sa nabilin nga shares sa ngalan ni Dr. Ricardo Villanzon Sr. nga tululungaon sa iyang mga manunubli, namely ni OBY pagsang anong yan ka mga kabataan. Amo ina ang subject matter sa ilang nga AGS plus ang shares ni OBY nga katulad sang shares ni RBY nga tulungao na in advance sang anom ka mga kabataan para nga kun anumat ang matabo kay OBY mas mangin mahapos ang pagtunga sang anom ka mga kabataan sa ilang mga palanublion. Amo kun tali mga biyat ang tinutuyo way labot sina nga ti preparado sila. Amo na kun nga ang nangin mahapos para sa ila ang pag-apirmahanay sang ila sini nga extrajudicial settlement of state, way labot may ginalagas sila ang period, no? May tiol nga ginalagas ang pamilya. Now, you have to remember at the time wala pa ni Mabian ang condonation parte sa sa estate tax, no? Why pa ang condonation sa estate tax? Kay very very important, no? Ang parte mabiyan sa estate tax. O kung inabla ang buwis nga ginapapanaog sa gobyerno with respect sa propiedad nga ginbilin sang minatay, no? Kay nga sumahon ina ka gobyerno halin sa adlaw nga taliwan ang minatay tugtog sa adlaw nga bayaran ang estate tax sa gobyerno. Sumahon gid yak ang gobyerno. Amo nang ginamban nila nga duha ka butang hindi mo palagiwan. Death and taxes. Hambal nila. So may ginadalian ang pamilya besides na preparahanay ni nila. Amo na kun nga ang nangin mapos ang pagpirmahanay sang ilang extrajudicial settlement of estate kag
wakay diri mga biyan, din kuhaan lang na daw din agawan shares si mami nila sa pagkamatuod, din ba'y luwan pagani sa mga kabataan ni ang shares ni mami nila? Din ba'y luwan nila sang ilaman kinamatarong na makapanubli sa mga propiedad na ginbilin sang ilang amay pariyo sina ang duta ng namtangan sa ilang terminal sa may Dumaguete City? Kita mo, nag-umpok ang kaso ng trespassing kay nga ah? Ang apat ng mga kabataan ko is ni OBY kay Dr. Ricardo Bianson Senior, mga manunubli ni Dr. Ricardo Bianson Senior. Di ang botso ningon, tag-iya sila, bahin sila nga nagaparag-iya sa duta nga namtangan sa ilang terminal sa may barang sa may Dumaguete City. So hindi pwede nga pasakaan mo trespassing ang tag-iya sa iya kogalingon na propiedad. Ang morgani nga nag-umpok ang kaso naging pasaka ni OBY kontra sa iya apat ka mga kabataan. Pariyo sina nga ehemplo. Ang ina nga duta hindi solo ni OBY kundi upod niya nga nagpanubli ang iaanom ka mga kabataan. Lakip ang Y4. Di, para nga makonsolidate ang titulo sa iya, nga siya na lamang among ang tag-iya sang ina nga propiedad. Kinanglan kinalahon niya ang waiver of rights pabor sa iya na dina-wave sa apat sa Y4 ang ila pananubliyon sa ina nga propiedad sa Dumaguete. Kabaylo, of course, sang iya nga shares sa bus companies. That will explain kung nga nga nag-zero ang shares ni OBY in favor sa iya sini anum kag hindi lang apat ka mga kabataan. Amo na ang dapat tandaan na ining shares ni OBY na pariyo ng kadakos ang shares ni RBY, wala yan ni kusang loob na gintugyan sa iya apat ka mga kabataan na wala sang baylo. Wala yan ni ginpapanubli in advance na wala sang kabaylo, kundi ginbayloan mani pabor sa iya nga mga kabataan. That's why 160 katitulo sang malagpad kagdalagpo ng mga kadutaan kalabanan mga prime properties ang assessed value alone. Assessed value ha, magsinta assessed value for tax purposes alone. Kabalo naman kita ang propiedad sa pagkamatuot ang propiedad, for example 3 million but for tax purposes base ang assessed value ka propiedad out 50,000, no? 50,000 ang assessed value, pero ang iya mga biyan na actual, no? Fair market price 3 million pero for tax purposes 50,000 lang, especially bilang kung ang deklarasyon sa assessor duta lang, no? Bare nga duta without improvements, pero matuod sina may improvements. Tuod na damo mga probidad nga ginadeklarar nga duta lang, pero actually may mga improvements. Tikon i-assess mo duta lang ang balor, hindi ma-assess ang improvements nga ginpatindog sa duta. Damo na nga mga kaso. So imagine 2 billion pesos na balor sang real estate ang nagkagto kay OBY na panubli ya gikan kay Dr. Ricardo Bianson Senior. Kulang pa? 2 billion nga kadutaan plus 953 million na cash withdrawals sa YGBC plus sang dividendo sa mga bus. Kulang pa para kay Mami Love? Hindi, wow! Sumpunan ta ni mga biyan boss ang aton nga talakayan diri sa aton sininga palatuntunan. Isaiah chapter 35 verse 11. So is my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire
and achieve the purpose for which I sent it. Ambot silingon, God's word shall not return to him void. No? Hindi mga biyan magbalik sa Diyos naton ang iya sinigin pulong, especially. No? Tandaan din naton, if there is one important book, the most important book in the Bible, ang matuod sina, it is the only, no, it is the only book worth reading in the world sa prangkang sugilanon, ang Biblia. Ang tanan nga mga gintudlo sang Biblia, ang tanan nga panugyan sang Biblia, hindi magbalik sa atong Ginoo nga hindi nila, no, ang mga pulong ya hindi mahimo ang iya nga tinutuyo. Kay ano ang iya mga biyan nga tinutuyo sa aton nga amay Biblia para kaluwasan. Remember, gintugyan sa aton ang Biblia, ang iyang pulong ginbilin para sa aton, not for any other, kundi para may baluan naton nga kita may kaluwasan. Kaluwasan kay Kristo. Mabalik kita sa Poppy Hour. Standby! Public interest. Public interest. Programa naging disenyo para sa pagdulong sa matuod na nagkakatabo sa palibot na dapat interes ng publiko ang mga panguna. Public interest. May justisya kagsabat sa mga pambangkot, may kaangkanan sa helikoton sa aton mga opisyal sa gobyerno. Mga personalidad na abo ang magsabat sa